Sa number 4, ginsugda na sang banwas ng lakas talian ang preemptive evacuation sakop sang 6 kilometer danger zone. Sa video nga kuha sa biak na bato, makita ang pag-supervise sa pag-evacuate sa mga pumuluyo nga nagbitbit kag nagkarga sang tagsa nila ka mga kinahanglanon nga pagkabutang. Sunod kay Mayor Myla ni Cormang gilimutan ang preemptive evacuation bangod man sang advice ang kahapon pa sang Office of the Civil Defense dala sa activities sang Kanlaon. Ugaling tungod man sa mabunok nga ulan dala sa mas ginpabasko nga southwest monsoon tugas ang Bagyo Bebingka, suno sa alkalde na dugangan pagid ang ila nga gin-evacuate. Sa interview sa media kay Negros Occidental Governor Eugenio Lacson, gin-suggest sang OCD6 nga ang mga banwa kag syudad nga may mga barangay o kun area nga nasakpan sang 6 kilometer danger zone sang Bulkan Kanlaon ang dapat magpatuman na sang preemptive evacuation. Suno kay Lacson, lakas taliana pa lamang ang nakapatuman. Iniaiga patuhoy pa ni Lacson sa mga alkalde sang La Carlota City, Bago City, kag San Carlos City nga may mga barangay nga nadala sa 6 kilometer danger zone. Ang OCD6 nagsapol na kay La Carlota Mayor Rex Halandoon angot sa sitwasyon sang Bulkan Kanlaon. Handa na ang probinsya sa paghatag sang assistance sa sining mga LGU kung kinahanglanon, labi na nga may mga LGU nga damlag pa, may evacuees na nga gintatap kag apektado na ang ilang nga pondo. Sa September 13 nga advisory, may 17 ka volcanic earthquakes ang na-record sa bulkan. Figures set as to ilan na gintao ang OCD pala was already recommending the use of panaad. Okay, but when I talked to Mayor Romayla, sabi na nila nga na sa local na. I think the using panaad will be for a really extreme case, no? When there will really have a major eruption from Kanlaon. So again, we hope and we pray that that we don't reach that stage. No. Yesterday, I think there were only something like not only but much less than the previous day of volcanic tremors. I think there was like 7.